ginpasaka na sa Iloilo City Police Office o kunay CPO ang 3 counts of murder batok sa 3 ka suspect nga may kailabdanan sa binunanay nga nagresulta sa kamatayon sang 4 ka mga individual kag pagkapila sang 2 kaiban pa sa barangay San Isidro, La Paz, Iloilo City sang Marso 21 sang gabi. Ginpahayag ni ICPO spokesperson Police Major Salamay Sangrines nga ginfile ang kaso batok kanday Glenmark Muya, 39 anyos, kag Gilbert Muya, 43 anyos, nga pareho na paidalom subong sa hospital arrest. Kagamuman kay Alexander Hadulos, 43 anyos, nga at large sa gihapon. Base sa investigasyon sa kapulisan, natabong insidente pasado las 10 ang gabi sa Marso 21 sa di nag-inaway ang pamilya Muya kag pamilya Provido. Tubdob nga nagresulta sa pagbinonanay sa di nakaagom sang multiple wounds ang mga biktima. Madumduman nga gindala sa nagkalailain nga mga ospital mga biktima apang ginpahayag sang attending physician nga 4 sa ilang dead on arrival. Ang mga napatay mo sanday Johnny Provido Sr., 68 anyos, kag mga anak sini nga sanday Johnny Provido Jr., 40 anyos, kag Jovin Provido, 46 anyos. Sa bahin sang pamilya Muya, patay si Tyrone, 33 anyos. Samtang ang duwa naman ka na pila sana mo sanday Glenmark kag Gilbert Muya nga padayon subong nga confined sa ospital kag yara sa kustodiya sang kapulisan. Ginpahayag man sang ICPO nga padayon na ilaw para sunagod madakpan ang isa pa ka suspect. Ang ICPO through sa Police Station 2 formally nakapasaka na sang nagakaigo nga panumbungon against sa 3 ka suspetsado nga involved sa fatal nga stabbing incident nga nagutas sang at least 4 ka mga personalidad kag may 2 ka others pa nga wounded. So 3 ni ka counts of murder ang ginpasaka nga kaso sa ila. So against ini siya kay alias JM, alias Nonoy, magutod ngini kag may isa kita ka alias Alex nga na-established nga kadako man sang nangin partisipasyon niya nga natigayon to or nagresulta to sang pagkautas sang 4 ka kabuhi.